Yari kita subong, sa Barangay Maaw, Syudad Sambago, Ago de Balon ang kaso ng COVID sa sini nga barangay. Mga kaaksyon, tungkol na subong, barangay health worker sa Barangay Maaw, Ms. Regine Bermudez. Ms. Regine, mayroong aga. Okay na subong ang confirm tawa ng 105. Proactive subong 3 na lang. Ang recovery rate subong 99, ang death 3. Subong 3 na gida ang aton nga active nga cases ng COVID. Padayon ang pagtakod sa face mask, ng social distancing, para nga hindi na gid bala magdamo ang cases sa sa Maaw. Pagtapos antes magsulod sa barangay, hand washing. Kag ti amo lang ng aton nga ano niya nga para nga hindi maglala, hindi talang pagdulaon ng face mask, may face shield, para nga hindi na lang maglatnanay sa COVID sa ato isa kag isa. Antes magsulod sa establishment, antes magsulod sa establishment, malagbok tanay kag magkuasang at temperature kag mag-alcohol antes magsulod. So, Mrs. Regine, Madam Ipin, salamat. So, ina ang mga higala sa aton malipot nga balita sa mga kaso ng COVID-19 sa Barangay Maaw, Syudad Sambago. Ini si Action Crisel and Joy Provido, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio.